98 padayon sa panglakaton, pagkato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan, sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtinguha sang kada isa, nang inehemplo sang kabaskog kakadalagan. Ang kabuhi hindi perpekto, pero ang pagtilipon kag pag-inugyuhan ay masadya kag makadula problema. Be proud batch 98, tungod sa madalong nga pag-inugdanay. Sa madamo nga inagyan, ang aton batch ang mabasko. May hindi pag-intindihan ay may hindi pagsinapakay, pero ang mga handumanan sang pag-inupdan ay hindi gid naton kalimtan hasta san o man. Batch 98 magapadayon, magalanggon kag magatindog. Sa prinsipyo nga amo natun-an, halin sa aton mga manami kag palangga nga manunudlo. Wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod naton sa pagtubang sang realidad. Kamo ang rason nga nagapadayon kami nga mapakot. Be proud batch 98, tungod sa madalong nga pag-inugdanay. Sa madamo nga inagyan, ang aton batch ang mabasko. Tatak batch 98, hindi gid magadula sa taksa ka panahon. Sa bisan din nga lugar, we will carry the legacy of friendship. Sa tanan nga tion, hasta sa walay katugtuban. Batch 98, padayon sa panglakaton, pakato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan, sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtingguha sang kada isa, nangin ehemplo sang kabaskog kagkadalaan. Ang kabuhi hindi perpekto, pero ang pagtilipon kag pagginugyuhan ay masadya kag makadula problema. Be proud batch 98, tungod sa madalong nga pag-inupdanay. Sa madamo nga inagyan, ang aton batch ang mabaskog. May hindi pag-intindihan ay may hindi pagsinapakay, pero ang mga handumanan sang pag-inugdan ay hindi gid naton kalimtan hasta sa man. Batch 98, magapadayon, magadalag-on kag magatindog. Sa prinsipyo nga amo natunan, halin sa aton mga manami kag palangga. Manunudlo, wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod naton sa pagatubang sang realidad. Kamo ang rason nga nagapadayon kami nga mabago. Be proud batch 98, tungod sa mada
Batch 98 padayon sa panglakaton, pakato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan. Sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtinguha sang kada isa, nangin ehemplo sang kabaskog kagkadalagan. Ang kabuhi hindi perpekto, pero ang pagdilipon kag pag-inugyuhan ay masadya kag makadula problema. We proud Batch 98 tungod sa madalong nga pag-inugdanay. Sa madamo nga inadyan ang aton batch ang mabasko. May hindi pagintindihan ay may hindi pagsinapakay, pero ang mga handumanan sang pag-inugdanay hindi gid naton kalimtan hasta san o man. Batch 98 magapadayon, magadalag-on kag magatindog. Sa prinsipyo nga amon naton-an, halin sa aton mga manami kag palangga nga manunudlo. Wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod naton sa pag-atubang sang realidad. Kamo ang rason nga aga padayon kami nga mabako. Tatak Batch 98 hindi gid magadula sa tagsa ka panahon. Sa bisan diin nga lugar, we will carry the legacy of friendship. Tatak Batch 98 hindi gid magadula sa tagsa ka panahon. Sa bisan diin nga lugar, we will carry the legacy of friendship. Batch 98 padayon sa panglakaton, pakato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan. Sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtinguha sang kada isa, nangin ehemplo sang kabaskog kagkadalagan. Kag makadula problema. Be proud Batch 98 tungod sa madalong nga pag-inugdanay. Sa madamo nga inagyan ang aton batch ang mabasko. Be proud Batch 98 tungod sa madalong nga pag-inugdanay. Sa madamo nga sinapakay, pero ang mga handumanan sang pag-inugdanay hindi gid naton kalimtan hasta sa numan. Batch 98 magapadayon, magadalag-on kag magatindog sa prinsipyo nga amon naton anhalin sa aton mga manami kag palangga nga manunudlo. Wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga
pag-atubang sang realidad. Kamo ang rason nga nagapadayon kami nga mabago. Tatak Batch 98 sa madalom nga pag-inugdanay, sa madamo nga inagyan ang aton batch ang mabasko. Be proud Batch 98 impay sa madalom nga pag-inugdanay, sa madamo nga inagyan ang aton batch ang mabasko. Tatak Batch 98 indigit magadula sa tagsaka panahon sa bisan din nga lugar. We will carry the legacy of friendship sa tanan nga tion hasta sa walay katugtuban. Batch 98, padayon sa panglakaton, pakato sa pag-asenso. Ini ang amon batch, handa sa tanan, sa bisan ano nga pagtilaw sang panahon nga mag-aabot. Ang pagtinguha sang kada isa, nang inehemplo sang kabasko kagkadalagan. Ang kabuhi hindi perpekto, pero ang pagpilipon kag paginugyuhan ay masadya kag makadula problema. Be proud Batch 98 tungod sa madalom nga paginugdanay, sa madamo nga inagyan ang aton batch ang nabas. Proud Batch 98 tungod sa madalom nga paginugdanay, sa madamo nga inagyan ang aton batch ang mabaskog. May hindi pag-intindihanay, may hindi pagsinapakay, pero ang mga handumanan sang pag-inugdanay, hindi gid naton kalimtan. Hasta san o man Batch 98 magapadayon, magadalagon kag magatindog, sa prinsipyo nga amo natun an halin sa aton mga manamig kag palanggaman nunudlo. Wala sing katapusan nga pasalamat sa tanan nga upod naton sa pagatubang sang realidad. Kamo ang rason nga nagapadayon kami nga mabakod. Tatak Batch 98 tungod sa madalom nga paginugdanay, sa madamo nga inagyan ang aton batch ang mabadlaw. Batch 98 tungod sa madalom nga paginugdanay, sa madamo nga inagyan ang aton batch ang mabaskog. Tatak Batch ho, indigid magadula. Tatak Batch ho, sa tagsaka panahon. Tatak Batch ho, sa bisan di nga lugar, we will carry the legacy of friendship. Sa tanan nga tion hasta sa walay katubtuban.